Amen. Kaya magalingkod, no? Tanan. Mukha kita sa atong offering, pangabayon ta si Nong Patrick. Sa pagpangamuyo. Amazing grace, oh how sweet the sound that saved a poor sinner like me. Though once I was lost, yet now I am found. Though I was blinded, now I see. And it's all because of God's amazing grace. Because on Calvary's mountain He took my place. And someday, some glorious morning, I shall see Him face to face. And it's all because of God's great grace. Through disappointments and danger too, through labor and sorrow we go. But God's grace has guided safely through, and it will surely lead me home. And it's all because of God's amazing grace. Because on Calvary's mountain He took my place. And someday, some glorious morning, I shall see Him face to face. And it's all because of God's great grace.
Life is a question which we all must face. Who should I trust in? Who should have first place? Christ is the answer, the only true way. Give him your life, your all, and you'll hear him say, when evil prospers and right seems to fail, when false friends mocked me, the wicked prevail, I know to Jesus his promise is sure. Eternal gifts await for those who endure. Be still and know that I am your God, your refuge, your strength, and your help. No mountains may shake, and what
Good morning sa tanan. Salamat sa attendance. Salamat sa aton nga mga visitors nga nag-Karino. Salamat sa mga kabataan, mga tag 11 years old, 12 years old, 13 years old. Abi, tindog bi ang aton nga team sang Livingstone Baptist Church bi? Tindog bi? Tindog bi? Tindog. Tindog ano ito? Tindog. Han. Salamat sa Ginoo no kay naka-start kita sang clinic sa basketball. Si Jared, si Joshua, si Yanyan, si Ili, si Lorenz, si Dale, kag si Chuku. No? Chok, bayaw ka mo tabi? Grabe, no? Amo na siyang, apo ni nung Larry, nga managhimo, rebulto diri sa kilid. No? Dumason, bata ni Inday Daisy, sino gani? Kirby. Salamat sa Ginoo no. Sin ko ang katimbang ko sini nga naga-ministry si Samsam kag si Toto IR. Toto IR din ka? Muna manog training ni nila. Ako iya sa spiritual, sila iya sa clinic gid kay daw hindi na kita kasarang magdalagan. Salamat no kay paagi sila ma-ministryhan ta mga kabataan. Kag sino ang excited para karon? Ay, wala excitement, no? Sino ang excited, be? Karon, may gani kita? May Ay, wala kabalong iban, ha? Siling ko tani, may date kami karon ni Inday Joy. Oo, pero siling ko puspunon talang anay ka, kay may ara kita nga soul winning, gali? Sinong willing ma-upod soul winning karon? Be, bayaw kamot, be? Bayaw kamot? Ay. Wala. Sino bayaw kamot, be? Bayaw. Karon. Isa. Bayaw anay kay isipon tangadaan. Para siguraduhay ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bayaw kamot. Total dyan, why? Boycott. Sige, liwat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Sino karon ang hindi, be? Bayaw kamot, be? Sige, be? May rason? May rason. Sige, Kadto lang kamo karon nga may mga rason, may ara nga mga hindi nyo ma-cope up, okay man lang na. Pero kung wala, kadto gid diri, no? Sige. Salamat sa Ginoo kay ari kita kag ministrihan tang Kalumpang, no? Kay nakabungkal na kita diri sa Kalumpang. Nagapanggas, nakakultivate na, gahaghag na kita sang duta. No, follow up naton ang tagsa-tagsa. Amo na no, karon mga 3 o'clock makita na kita 3:30 makita na kita diri sa aton nga church. Now sining aga magahambal ako sang isa lamang ka word. Pero may tatlo siya ka ka subject nga aton pamalandungan. Turn your Bible in the book of Galatians 6:10. Galatians chapter 6 in verse number 10. Nagasiling ang pulong sang Dios. Chapter 6 in verse number 10.
As we have therefore opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith. Magapray kita, anay, no? Kag kung nagapangamuyo, nagapiyong aton mata, no? Wala sa nagagahod, mapray kita. O Dios nga balaan, nagapasalamat gid kami sang tinion nga ginhatag mo sa amon sining aga. Salamat o Ginoo kay liwat kami nga makapamalandong sa imong mga pulong. Salamat o Dios ang imong balaan nga espiritu nga nagahikot gid sa amon tag sa katipusoon. Every time nga iwali ang imong nga pulong, kabay nga may ara kami submissive heart kag humbleness of mind nga matun-an ginamon ang mga pulong nimo. Ma-apply sa amon kabuhi kag i-bless man ang mga kauturan nga nagapamati isang pulong sa kamaturan. Gani salamat gid sang tanan, salamat sa imong mga gugma katutom sa amon kabuhi. Nga tagaan mo kami privilege nga alagad magasimba sa imo sa espiritu kag kamaturan. I-bless man ang mga kauturan nga online sa ila panimalay kabay nga ikaw gid magbulig sa ila o Dios kaupod man sa amon. Gani Ginoong tanan nga pagdayo himaya ginahatag namon sa imo kagabay patubuon mo gid kami sa espirituhanon nga mga butang sa matamis ngalan ni Ginoong Hesus amon Dios kag manluwas. Amen. Okay, ang pulong aton pagatun-an sining aga nanungod sa ginatawag opportunity, no? Opportunity ang ginatawag nga anong ilunggo sang opportunity sa Ilonggo, oportunidad o kon butang tumalagsahon nga nagaabot sa kabuhi naton, no? It means magambal kita ang opportunity sometimes once lang ini nga nag-appear sa kabuhi isang tao. Kag dumason sometimes twice and sometimes many times. But ang opportunity hindi naton pag i-baliwala. Now si Pablo naghambal sa mga taga-Galacia, as we have therefore opportunity. Subong nga kita may ara pa opportunity. Kay kabalo si Pablo, nga samtang nga nagadugay siya sa ministry, may ara nga katalagman ang iyang kabuhi. Kag ining katalagman, magadulong ini sa kamatayon. Tisiling ni Apostle Paul, subo nga kita may privileyo, may opportunity. Let us do good unto all men. O unagid, ginremind ni Pablo sa mga taga-Galacia nga maghimo sang maayo sa tanan nga butang o sa tanan nga tao. Ining maayo nga butang manami gid man kun mahimo mo ini ma-execute mo. Kay damo dayon nga mga tao ang masanagan, ma-appreciate nila ang mga butang nga gintudlo nimo. Tisiling ni Apostle Paul, especially unto them who are of the household of faith. Kung nagahimo gali sang opportunity, sang mga butang nga maayo sa Kristohanon, subong man o kon sa mga tao, subong man sa Kristohanon, labi na gid sa aton nga Kristohanon. Amen? O sinong kumporme nga mayugid man maghimo sang maayo. Kag hindi manami maghimo sang malain. Isamtang nga may opportunity pa, dapat nga maghimo gid kita sang maayo. Sa mga tao nga wala kakilala sa Ginoo, kag sa mga Kristohanon, sa sulod sang panimalay sang Dios. It means sa sulod sang pagtuo. Ang naluwas, ayuhan mo siya, kay ina gali, opportunity ina nga ginahatag sang Dios sa kabuhi sang Kristohanon. Now, ang kabuhi ni Apostle Paul, madamo nga butang nga gusto niya himuon, and yet, hindi niya mahimo. Why the Philippians lack of opportunity? Kay sang ara pa si Apostle Paul sa ilang luyo. Ang buot silingon, sang si Pablo upod pa nila, wala nila tagaan gid sang atensyon si Pablo.
Pero sang si Pablo na priso na. Oh. Sang na priso si Pablo, dira nila na dumduman nga maghimo sila sang maayo nga mga butang sa kay Pablo. Ang buot silingon ni Pablo, kung nakaupod mo ang tao, samtang may pribileyo ka pa nga maupod mo siya, dapat imugid siya nga ayuhan. Kagimuon mo gid ina. Ilabi na gid sa mga tumuluo. May mga tumuluo kung gisa nga madasig magsunggod. Madali maakig. Madali maglain ang buot. Pero ang hambal sang Bible, let us do good unto all men, especially to the household of faith. Si Pablo ka-experiensya sini, nga sang ara pa siya, wala nila gintagaan sang attention si Pablo. Kagin sulat niya ini, diri sa may the book of Philippians. Okay. Philippians 4:10. Nantawa bala ang reminders ni Apostle Paul. Siling ni Pablo, But I rejoiced in the Lord greatly, that now at the last of your care of me hath flourished again. Ang buot silingon ni Pablo nga sang ulihin nalimtan nila si Apostle Paul. Pero nakakuha liwat sang atensyon ining mga taga Philippi bangod nga ginker nila liwat si Apostle Paul, wherein ye were also careful, but ye lack opportunity. Nakulangan man sila sang oportunidad sa paghatag sang ilang nga mga gusto tani ihatag kay Pablo. Kay sang ara si Pablo, wala nila ginker. Pero nadumduman nila sang nagtubo na sila. Kay ang Kristohanon amo ni. Kung ang Kristohanon gatubo sa Ginoo, gapanumdum na sang mga butang kung anong mahimo niya para sa Dios kag para sa Kristohanon. Dira na nag-realize ang mga taga Philippi during that time nga wala na si Pablo, kay si Pablo ato na sa prisuhan. Sa aton practical nga pagpangabuhi, hindi naton ma-realize nga importante gali na ang tao kung ara lang siya sa imong nga luyo. Pero may tatlo ko di kabuta nga sambiton nga para ining opportunity ma-apply gid naton sang maayo. Na-execute naton sang maayo. Kay si Pablo ginker na nila, pero ato na si Pablo sa prisuhan. Number 1, opportunity of care. Or ginatawag ini nga caring. Ang isa gali ka Kristohanon ginatudluan sang Dios nga mangin caring kita. Caring, it means may kabalaka. Kay kung ga-care ang isa ka tao, ara na da ang gugma kag ang paghatag. Love and give. Hindi pwede nga palangga ka nga wala ka ga-give. Di kung naga-give ka, naga-love ka man na. Ari, ang manaming ilustrasyon sa Bible, kay ginsulat gid ini, ginpasulat ini sang aton Ginoo in order nga hibaluan naton nga ini galing opportunity sa pag-care, dapat gid nga matabo ini sa aton kabuhi. Luke chapter number 10. Luke chapter number 10. Luke chapter number 10 and verse number 25 down to 37. Siling sang Bible, and behold, a certain lawyer stood up and tempted him, saying, Master, what shall I do to inherit eternal life? May isa ka abogado nga gintimtar niya si Kristo Jesus, kag ginhambal niya agalon
Master, teacher, manunudlo. Ano himuon ko nga maangkon ko ini ang kabuhi nga dayon? Pamangkot ini isang abogado. Oh. Di ka maluka kung mamangkot ang mga lawyer, may ara ginaiya nga unod. Galing lang, ang iya nga pagpamangkot, ginatimtar niya gali si Kristo Jesus, ginatestingan niya. Kung testingan sining lawyer ang Dios, why gid siya mahimo? Kaya, kubos iya nga kaalam. Although nga lawyer siya, pero kung ibutang mo na iya sa standard sang Dios, ang kaalam sang lawyer, sang abogado, tama na kakabos. Kaya ang Dios siya makita niya dayon ang huna-una, kagang tagipusoon sang tao. Makita niya huna-una kag tagipusoon sining lawyer. Nga gali, ginatistingan niya si Kristo Jesus. Pero ari ang sabat, simple nga sabat sa aton Ginoo. He said unto him, what is written in the law? How readest thou? Ti anong nasulat sa kasaguan how? Ano imo nabasahan? Ti kay gabasa man ini gali ang lawyer sang kasuguan. Ti sil niya anong imo nabasahan dira? Verse number 27, nagsabat ang lawyer, and he answering said, thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, and with all thy strength, and with all thy mind, and thy neighbor as thyself. Nabasahan niya ni gali. Ini ginatawag nga higugmaon mo ang imo nga neighbor, palanggaon mo ang Dios sa bugos nga kusog, sa una-una, kag bugos nga tagipuso. Nabasahan niya ni. Kay ang matuod sa Old Testament, ay, nawala di aton nga ano na. Amugid man galing kaman sang Dios nga sa bugos nga kusog, palanggaon ginila ang Dios. Pamangkot. Kung abi late kita, kung ibutang ta sa praktikal, nahigugma tagid man ang Dios kung na late kita? No? Kay ginpasagdan ta man ang aton nga kaluyahon, kundi na late. Tama, no? Ikaw gani, pastor, late man. Diri sa Old Testament, diri, sa law, hari, amo na ng kamad sang Dios. Ginbasa man na sang lawyer, diri na yon. Diri. Wala pa napatay si Kristo Jesus, ginbasa niya na. Kag naga, rason siya. Sinya, higugmaon mo imo neighbor. Nami bala, nga imo neighbor, hindi mo pagawayon. Tama. Hello. Iti pastor, kabudlay sina nga mando. Te, amo nang siling niya sang Bible mo. Higugmaon ta nga aton nga neighbor. Kag ang paghigugma, hindi tapaw kay subong gid sang aton kaugalingon. No kabudlay himuon na. Pero, amo nang ginhambal sining lawyer. And he said unto him, nagsabat man si Kristo Jesus, thou hast answered right. Siling niya nagsabat ka sa akon sang gusto, this do. Himuan ni siya. But silingon, ining paghigugma gali, sa Ginoo, sa bugos nga taipusoon, sa bugos nga kalag, sa bugos nga kusog, kag sa bugos nga huna-huna, kag subong sa mga neighbor, siling niya, husto ini mo sabat, kag amo ni imo himuon, and thou shalt live, kag ikaw mabuhi. Amo nang sabat ni Kristo Jesus. But he, willing to justify himself, said unto Jesus, and who is my neighbor? Nagsabat pagid siya liwat. Ano iya sabat? Para ma-justify niya. Kabalo ka, kung magrason ang tao, ariyay, kung magrason ang tao, tanan nga rason, ba, apin gina sa iya kaugalingon. I-justify niya iya kaugalingon. Bisan amo ning hambal sang Dios, pero hambal sang tao, siling niya, pabor iya sa iya gyapon kaugalingon ang iya nga ihambal. Hindi kabalo mag-ako, kundi i-justify niya iya kaugalingon.
Pero ari sabat ni Kristo Jesus, gitagaan siya sang sitwasyon sang isa ka istorya. And Jesus answering said, a certain man went down from Jerusalem to Jericho. May isa gali ka tao nga halin sa Jerusalem, nagkadto sa Jericho, and fell among thieves. Ginambos ang mga kawatan, ginbuyong, which stripped him of his raiment and wounded him and departed, leaving him half dead. Ari daw masilingta nga half dead, guro lipong ginkuaan bayo, ginbakol, kag dumason, ginbayaan nga wala sang pangalibutan. Amo nang ginistorya ni Kristo Jesus sa iya. Ti do kalayo sang sang istorya nga natupan. Pero may purpose gali ni nga ginistorya ni Kristo Jesus. Kay gusto niya nga maangkon niya gid ang eternal life. Kay kabalo ka sa Old Testament, amo niyo, para maangkon nila ang kabuhi, gahimo na sila sang maayo nga buhat. Hello? Sa Old Testament, para maangkon nila ang eternal life, himuan gina nila sang maayo nga buhat, sundon nila ang mga kasuguan sang Dios. O galing lang sa aton, sang napatay si Kristo Jesus, wala na gina-required sang Dios nga ang tao makaangkon sang kaluwasan pagi sa iya nga buhat. Kay siling ni Apostle Paul, not of works, lest any man should boast. Kay kabalo ka, kung maayong imo nga buhat, ang tendency sana, mapabugal ikaw. That's why nga, ginkuha na ni Kristo Jesus ang buhat sang tao, ginako niya, para nga hindi kita kapabugal sa aton Ginoo. Siling niya, amo ni himuon mo. Sa aton niya, buhat ni Kristo Jesus ang aton ginsaligan ining death, burial, kag resurrection nga para kita kaangkon sang kaluwasan nga hindi kita magadto sa impyerno. Pero ari ang ginistorya ni Kristo Jesus. May isa ka tao halin sa Jerusalem, nagdulhog sa Jericho sa tunga sa mga kawatan. Meaning to say, ang dalan nga ginagyan niya delikado kay damo dra buyong. Kag ginbakol siya, ginkuhaan sang bayo, ginpilasan, kag ginbayaan lang nga daw patay. Half dead, lipong. Verse 31, and by chance, there came down a certain priest that way, and when he saw him, he passed by on the other side. Wari. Kabalo ka, ining mga pare, listen, no? Talagsa lang ihambal ang pulong sang Dios kag kun gisa hindi mo ni ma-appreciate, way kaga pamati. Ariay, siling ni Kristo Jesus, may nag-agi, kundi may lipong na to nga tao. Sinong volunteer di nga lipong? Sige, ari lipong nga tao. Di na ko maghimo pa tao, ari lipong na siya. Siling sang Bible, sa pagkakita niya nga may lipong da nga tao, no? Kagang naglabay, hindi laog-lahog kay pari ni. Sa Old Testament, ang tao tani magpalapit sa pari, pero ang pari, sa Old Testament, wala nagsapak sining lipong nga tao. Actually, ang nagpapatay gidman niya kay Kristo Jesus, amo ang mga taas nga mga pari. Siling sang Bible. Di pagkakita niya, ay lipong, o kon do patay man eh. Diri siya nag-agi. Instead nga magpalapit, nga mangusisa, diri siya nag-agi sa piyak nga side sang dalan. Ginbayaan niya ang lipong, nga lipong gyapon, half dead. Bot silingon, wala gid kabalaka to nga pari. Di bala ginaador ginasang tao ang pari? Pero sa sining nga tinion, ginhimo ilustrasyon ni Kristo Jesus nga ining pari wala gid napuslan sining lipong nga tao. Instead nga magbulig, kay tsansan niya na nga makabulig. Kabalo ka kung wala to lipong nga tao, wala to sang half dead nga tao, wala man to siya opportunity. Pero bangod nga may ara lipong nga tao, may opportunity siya nga magbulig sinang tao nga na. Paglabay, natulok-tulok lang,
Laway man na. Hindi, joke. No? Bayan na. May man na gani, buwi na ng laway. Pero kita niya, pilason ang tao. Really what? May tsansa na forfeit ang tsansa. Verse number 32. And likewise a Levite, when he was at the place, came and looked on him, and passed by on the other side. Kabalo ka ining pare sa Old Testament, mga dungganon ining mga tao. Ari pagid ang Levite, kilala niyong Levite? Sila na ang ga-execute nga mga pare, mga priest man na sila, nga gintugyanan, nga mag-offer gid sang sala sang tao sa Old Testament. Like for example, ikaw gusto mapatawad imo sala, kadto kay sa Levite nga priest. Dumason, mahalad na siya. Diri sa Old Testament sa tabernacle. Kag dumason, kung batunon ang iya nga ginhalad, di tabunan imo nga sala. Pero may opportunity man ni siya, kay nakakita man siya nga, may lipong na di nga tao o do patay man ni. Tinagligad man siya, kag diri man siya kung anong ginagyan sang pare, dito man siya nagagi. Ambot silingon, may opportunity siya nga mabuligan ini nga tao ang ara nagabaro-ro sa kilid sang dalan. And yet, siling sampulong sa Ginoo, tsansa na to. Pero bangod nga wala sang kabalaka, wala pag-care, giligaran lang nila nga duwa. Ambot ko na nung reaksyon sang sang abogado nga ginaistorya ni sa iya. Now pamangkot, ambot ko na nung reaksyon mo man subong ining ginapamatian nimo nga pulong sang Dios nga ginaistorya sa imo kag sa akon. In verse number 33, ikatatlo nga nagligad. But a certain Samaritan, as he journeyed, came where he was, and when he saw him, he had compassion on him. Ang duwa, nobody care. Wala gito yan nag-care. Pero may isa ka tao, kabalo ka, ining ginatawag nga Samaritan, mga tao ini nga ginakilala sa mga taga-Israel nga mga makasasala. Kita mo ang command ni Kristo Jesus ang una sa inyag, go not into the highways nor the cities of the Samaritan. Enter ye not, but go rather to the lost sheep of the house of Israel. It means, wala gidiling ang Diyos. Ang mga Hudiyo, wala gidiling sa mga Samaritanhon kay ang pagkilala ni nila mga makasasala nga tao. Pero abi ninyo, ining makasasala, kabalo pa, mag-recognize nga siya makasasala, kag makabulig sining tao, nga lipong, nga wala sang pangalibutan. Tiano natabo? Nagtubo sa iya ang kaluoy. He had compassion on him. Ambot silingon, sa opportunity, may ara siya, nga naangkon nga pag-care, sa sining tao nga wala sang ikasarang. Kay kung bayaan yan sigurado maubsan guro ni sang dugo, kag wala gid sang mahimo guro basi patay ni siya. Pero ang iya ginhimo, nanaog siya sa iya ginasakyan, kag dumason ginkadtuan niya, kag ginkarga sa iya nga ginasakyan, kag gindala sa bululngan. Verse number 34. And went to him, and bound up his wounds, pouring in oil and wine, and set him on his own beast, and brought him to an inn, and took care of him. Lantawab la, tao nga makasasala, nga gina-condemn gani siya kay makasala, pero ini makasala, amo pang may tagipusoon, nga magkabalaka sining tao nga lipong, nga pilason. Ginbugkusan niya, ginbutangan sang oil, ginbutangan sang wine, alcohol. Sa aton pa, alcohol. Dumason, ginpasakay sa iya ginasakyan,
kag gindala sa bululngan. Di pwede niya man to, himuon to. Pwede man to siguro masiling nga, bala da, total, why man ko diling sa imo? Pero ginistorya ni Kristo Jesus in order nga magtubo sa aton, huna-huna kag tipuson ang pagkabalaka sa iban. Amen? Naintindihan naton? Kaintindi ka mo, mga utod? Kay gusto sang Dios nga ibutang ni sa aton una kay ibutang sa lawyer nga dapat gid ining lawyer nga wala kabalaka sa iban, may ara siya madumduman nga dapat gid magkabalaka siya sa iban. Ang Samaritan nga way gid gani diling ang Hudiyo, amo ning gin-illustrate ni Kristo Jesus in order pakilala sining lawyer nga dapat gid nga mag-care ka sa iban. Kung may opportunity, dapat nga mag-care gid. Verse number 35. And on the morrow, when he departed, he took out 2 pence and gave them to the host and said unto him, Take care of him, and whatsoever thou spendest more, when I come again, I will repay thee. Which now of these 3 thinkest thou was neighbor unto him that fell among the thieves? And he said, He that shewed mercy on him. Then said Jesus unto him, Go and do likewise. Kita mo? Ano siling sang Ginoo? Sa tatlo sa ila, sa imo panumdom, sino iya neighbor, sining ginbuyong, ining half dead? Pili ka, ang priest, ang Levite, or Samaritan. Siling man sining abogado, sinya, ang Samaritan. Ano hambal ni Kristo Jesus? Lakat. Kaga mo nang himuon mo. Munang himuon mo sa ila. Ang buot silingon, pag may opportunity kita, amo ginahimuon ta. Tama? Amo gina, kay nga man may opportunity pa ta. Pag magtigulang na ta, kag may ara na ta nga arthritis, kag hindi na ta kahalin sa aton nga balay, why ka na opportunity nga magluwas o kung magdulong sa kaluwasan sa tao nga ara malang sa palibot nimo. That's why nga kung hindi ka mag-upod karon, but silingon, why ka gid yaga care sa kalagsang tao. Amen. Amen. Ti pastor, kakululbaan, pastor. Basi magsulwining kami karon, di batihon kami. Nga ibutang ko ikaw, nga okay, tanan nga mga sagad diri, tanan nga mga hindi kabalo diri. Hindi, ang hindi kabalo butang sa sagad para nga kabalo ka sang ginahimo sang sagad. Amen. Alangan paupdon ta ka sa hindi kabalo. Paupdon ta ka sa mga nakabalo. Kay ginbutang kita sang Dios for the set of the defense of the gospel. Una gid, ang opportunity, you must care. If we have therefore opportunity, we must care. Kaangay sining Samaritan. Amen? Ang balko kagapon, yung mga kabataan, 2 lang sila. Dason nag-5 sila. Dason nag-8. Sining ko kamo lang. Pero ang hindi ka simba, hindi ka basket. May opportunity sila mag-basketball, pero siling ko, why ka mo opportunity kung hindi mo magsimba? Salamat, ari sila kung hindi ka basket sila to. Pero may mga ginset ko na nga rules para nga sundon nila nga makabasketball sila. Kung why bayad, iban gani nga mga coaches, nga pabayad gani linibo. Ara nga matudlo ka lang, ang tanan-tanan to nga bula nga mga kupos, pangbumbahan ko. Dumason, nakatipon kami daw 9 kabilog bula. Pag dumason na muna, imuon. Tiga sunod man sila. Kanami, kung may opportunity ka nga mahimo mo na, imo ang adaan. Kay, dira nagapahayag ang imo nga pag-care sa iban. Una, caring or care. Number 2, ano sa pagbanta nyo?
Letter C lang ni tanan para hapos. Caring and comforting. Comfort. Hindi bala katahom, may mga grabe gid pastor ka init. Do kulang na lang ang balon ko. Why ka nagbalon aircon? Kaya kung nagbalon ka aircon, di ka gid initan. No? Mainit gid man. Do wala man ko sang summer nga nakita nga mabugnaw. Basta summer init. No? Pag rainy season tugnaw. Kay malain na karon ang sitwasyon nga perti ka sakit sang init nga bugnaw aton matyagan, matingala kita sina. Nga kun abi perting ulan bi dayon perti man ka init. Matyagan ta daw matingala kita sana. Natural lang na iya. Kaya mo ginmana ang nature sang tigululan kag tigilinit. Comfort. Malipay ka. 2 Corinthians chapter 1. 2 Corinthians chapter 1. In verse number 3 down to 4. Blessed be God, even the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies, and the God of all comfort, who comforteth us in all our tribulation, that we may be able to comfort them which are in any trouble, by the comfort wherewith we ourselves are comforted of God. Si Pablo nagtudlo, bulahan ang Dios. Nga amo ang amay sang aton Ginoong Hesukristo, ang amay sang mga kaluoy, kag Dios sang tanan nga paglipay. Si Pablo nagtudlo, nga may Dios gali kita nga nagalipay sa aton. Amen? Tinga nga ang aton hitsura do mga ginlipakan na. No? Ariyay, gintudluan kita, bisan pa si Pablo, nga ara siya sa problema, gintudluan kita, nga may Dios kita, nga nagalipay sa aton. Amen? Kung nasubuan man kita, dumdumon naton nga may Dios nga nagalipay sa aton. Kay ining kasakit nga nagaabot sa aton, amo man ining ginatawag nga makatudlo sa mga ginasakit man. Kita mo, si Job, naagyan ni Job ang kasakit nga, grabe gid nga kasakit. Pero lang tawag lang ang kabuhi ni Job. Sang nalampasan niya ang kasakit, nakatudlo na siya sa aton. Nga siling ni Job, sang ginatilawan ako, nagagwa gali ako nga kaangay sang bulawan. Nami gali, nga bisan makatilaw kita sang kasakit, ginapaagi na sang Dios nga masakitan kita, maproblemahan kita, may kabudlayan kita, kay kun kita naman makalampasin na, malipay kita. Amen? Hindi bala kung nalampasan mong problema, kalipay dason ang gabulo sa imo. Pero may dako na nga lesson. Kag may opportunity nga kung nalampasan mo na, makatudlo ka na sa iban. Matudluan mo sila nga okay lang na. No? May ara nga kasakit, may ara man nagyapon nga kalipay. Bulos ang Dios. Tinga nga magkasubo gid kita. Kay opportunity gali naton nga kung kita mag-visit. Like for example, karon sa hapon, ma-visit kita. Abi ninyo, pag sulod mo sa balay, ang mga tao kung gisa, problematic na nangadaan. Di kung gasulod ka, nga gasampok lang imo nga kilay, gamo ka na naho, nang may ngapon. May ngapon nung. Di malipay pa ng tao sa imo? Malipay pa ng tao sa aton? Hello? Nga to? Nano to man? Bago lang to na baida kung talibong daan? Ambot silingon, ginapaagi kita sang Dios sa kabudlayan para nga kung mag-share man ta, kung mag-visit man kita sa iban, may paglao man sila nga makuha sa aton. Kabalo ka, mag-share ka, way ka nagadumdum sa imo nga problema. Ang imo na lang ginadumdum kung paano mo sila madala sa tilan sa Ginoo kag malipay man sila. Amen?
Wow. Grabe, pastor. Siling pa sang ano ni, ay, naghawan man akon nga tayo pusoon. It means, kung natudluan mo siya, mahawan gid iya nga tayo pusoon. Mayara ko ginsulwining nga tatay sang ano na, sang bata. Ang ngalan niya si Israel. Pagkatapos niya, nami gali feeling pastor no, nga nakakilala ka sa Ginoo. Mangkot ko. Sano gani naluwas? Ano gani? Ato nga pizza gani na kangkon kaluwasan. Sige, tunog, dali ka. Sige. May? Ha? May ano? 14. 2000 ano? Ano? Dason, ano nga oras? Ha? Ano to? AM. Ano na nga birthday ninyo? Physical birth or spiritual birth? Na spiritual birth, bidang ginamual-mual lang ka. Dumdum ang Japon sila sa ilang adlaw sang kaluwasan. Hello. Nalipay man ako. Nalipay man ang Ginoo. Kay may mga kabataan nga kabati sang mensahe sang pulong sang Dios. Kabalo ka, mga utod. Kundi kita lang diriya linantawanay, wala challenge ang aton nga pagka-Kristohanon. Ang challenge nga magkadtog kita sa iban para nga mag-share pulong sa Ginoo. Amen? Amo na yang tutuod nga challenge. Kay dira mo mabalan kung ano kita katiga diri sa sulod sa church, sobra pa to katiga ang tao sa sulod sa panimalay nila. Kag dira kita makahambal nga dapat gigali nga magpangayo kita bulig sa Ginoo para nga malabot ta sila kag matudluan sila sa mayo nga mga butang. Kabatyaga mo kung gisang ang tagipusoon ninyo kag sa aton tanan nga katiga kung gapamati pulong sa Ginoo. Hello. Kabatyaga mo na. Di ba kung daw maigo na ang aton nga igo sang pulong sa Ginoo, sang wali. Isa ga umpok na sa aton nga tagipusoon, pero batunon lang kay pulong na sang Dios. Hello. Kita mo? Basta saway na gani, way na sang mamati. Ano siling sa pulong sino? All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. Kita mo? Nonoy Caleb, oh? No? No? Matino yan. No? Kaya mo na silang sa pulong sa instruction. Matudluan kita pulong sa Diyos. Amen? Namigid nga gapamati kita. Ano silang pagid sa pulong sa Ginoo? Opportunity of caring, of comforting others. 2 Corinthians 7 verse 13. 2 Corinthians 7 in verse number 13. Silang ni Apostle Paul, therefore we were comforted in your comfort, yea, and exceedingly the more joyed we for the joy of Titus, because his spirit was refreshed by you all. Can you imagine? May mga Kristohanon nga si Pablo nalipay siya. Nga hindi gani siya nag-experience siya. Kay nabatian ni Pablo nga si Titus ginbuligan sa mga Kristohanon. Hello? Hindi bala ka nami nga kung ang isa ka Kristohanon may nagbulig bala, kunara siya sa prugiot gid nga nabudlayan siya, dason may nagbulig nga Kristohanon, ikaw nga Kristohanon dapat gali magkalipay ka kay ginbuligan ang imo utod sa Ginoo. Hindi naton pagambalon nga buligan mo wiwaay man na. Hindi, malipay kita. Kay si Pablo sang ginbuligan si Titus sa mga Kristohanon dito sa Corinto, nalipay si Apostle Paul. Na-refresh ang iya nga tagipusoon
bangod sang kabuhi sang mga Kristiyanon man nga nagbulig. Amo ning buot silingon. Kung ang Kristiyanon mabinuligon, malipay kagid magtulok. Tama? Hello. Halimbawa, Kristiyanon, no? Amalon tanan gidabi, kung may fellowship, dumason ang Kristiyanon daw wala lang, no? Pero ara man siya kung sadya-sadya. Pero kung ano gani, kung mga hilimoson na, no, mga hulugasan pinggan, mga dalalon, mga halakwaton bala, no? Hindi na ka ano na, like for example, may sound, yeah. Pagkakita niya sang sound, nga ana tani hakwaton gid man na pagkadto. Pero siling niya, sila lang na. No? Balan mo maguba karon ang kagwapuhon ta kon magkarga ta battery. No, amen. Hello. Pero ang Kristiyanon bala, nga makita mo nga nagahakwat battery, gakwat sang mga halakwaton, nga nagahambal bla sa mga nanay. Ay, mami, ako lang na madala. Malipay ka nga nagatulok. Nga pastor. Nga man, kay gabuligay mo. Amen? Amo ini naga-comfort sa tagipusoon sang mga Kristiyanon. Pero kung bayan mo lang, may opportunity ka man tani magbulig, pero wala mo ginbuligan. Wala. Like for example, bawo katahom siguro, no, nga ining aton nga church someday, kung ipaobra tagid man, tanan-tanan, gadala na pala, no? Amen? Hello? Gadala pala? Nason, gadala sang piko, dumason, gakut-kutanay diri ba? No? Ay dumason, gapatindog. Kabalo ka, amo niyay, sa church, kung isa lang imo saligan sini, maubos kwarta mo. Maubos ang kwarta mo. Dira pa lang sa suhulay, why ka na? Nga man, kada tao, suhulan mo 500 a day bala. Pakanon mo pa na, no? Papamahawan mo pa na. Pero kung ang tanan nga Kristiyanon, tanan nga may kamot, tanan nga may kusog, mag-volunteer. Okay, pastor, mapaubrata sa ato niya church, ilaan ko dira 2 ka adlaw. Anong matabo? Kundi malipay si pastor. Amen? Malipay man ang mga nanay, kay sila man may opportunity sa paghimos kag mapakaon ang mga nagaobra. Amen? Lantaw niyo bala ang mga kabataan sa sulod balay, nga kaon lang nga kaon, way ga panghugas pinggan. Kay kabugatan, ginasang nanay. Sigurado. Tama, amen. Basta? Tama, no? Bo, nano ni nga bata ni man. Tapos kaon, haboy pinggan. Dason, tapos ilis, haboy, daw mga manog lang ng luno lang. Kundi na to nauba ang ilang mga bayo. Dara lang gatindog lang yapon ang short ba? Tama, no? Di sino na malipay? Wala comfort, hindi ka ma-comfort. No? Gaalburuto ka. Parehasa na. Ginbutang mo na ang tanan-tanan nga mga na-arrange na. Dugay baw, daw ginagyan sang Yolanda. Di kundi, alburuto naman. Wala comfort. Kung may opportunity ikaw, dapat imuon mo man. Opportunity. Kaysa lang na magaging opportunity. O kung kisa kadua. Parehas bla sa ano ni gawali kami ni Pastor Gideon sa tinda sang Uton. May isa da ka tao nga nagdaog sa luto. Ang ginawalihan dako milyon mo. Tapos wala na siya dahil nagabaligya-utan. Manugutan to mo. Nason, milyonaryo ka na, baligya ka pa utan. Karon kay Wayman to, pila lang katuig, naubos to. Ang milyon naubos. Opportunity na to, tanay nga tawgon nga milyonaryo. Galing kay ang iyaguro na una, no? 1 day millionaire, 29 days mantiner. Hindi, natabo gid. Balik naman siya sa utanan. Una, nalipay siya sang malipot nga tinion, pero nagbalik naman siya. Wala kalipay liwat ang tigipusoon. Oto na ako na mo ni ay. May opportunity kita maglipay sa iban.
Tama? Parehas ang una diri, natabo na diri. Nga, migo to, sang migo kuman diri. Dumason, sang ulihi, nagmasakit siya. Sadya man to di sang unang liga. Nagmasakit. Pag masakit, bata pa siya. Uy, pagani kalabot to, guro 14 edad. Eh, bisitahan namon to ni Richel sa hospital. Kag dumason, no, kapag-on sang lawas, buksidor man, pag-abot sang tinion, gin cancer, wala na. Wala na opportunity. Palakadlaw kaga palahambal sa tunga tao, pero pag-abot sa hospital nga ginbisitahan namon ni Richel, ara, makutan nyo kay buhi pa man ha. Hindi, joke lang. Oh. Ay, pastor, salamat gid. Kaya sakit ang tiyan mo. Kabalo ka kung sige na nasakit ang tiyan, way ka na opportunity nga makakadlaw. Pero siling ko, sige lang, kung matuuhan mo ning akon nga ihambal sa ulihi, ang kun kakaluwasan, kita na gyapon kita sa langit kung ikaw gid man maguna. Pero basi ako man. Gin dala na lang sa balay. Kag dumason sang naga lain na gid. Gin patawag ko liwat. Upod gyapon kami ni Richel. Pagadto to, mo na kinshiran pulong sang Dios. Kag pagpatay, ako naman liwat nagwali. Kanami kay ining mga kabataan niya, magkitanay kami dire. Ay, ikaw galito, pastor? Uno, ikaw galito nagwali sang, sang napatay tong utod ko, ang akon nga papa niya. Aryo, singko gamay ka pa sang una, subong perti ka na pa basketballon. Malabot mo sila kung may ara ka nga target. Pamangkot, karon, may ara ka nga target, nga bisitahan mo karon. Ako may target na ko nga bisitahan karon. Kadtuan ko gito, mangayo ko Bible sa may Bible, kay balikan ko to, kay para ma-follow up. Kag kung may ara nga opportunity, share naton. Kay nalipay na sila. Talagsa man lang ang tao mag-appreciate sang pulong sa Ginoo. May ara gani nga naga-pray ko, gapadiwal sa akon. Singko nga ang gapadiwal sa akon, sa inya, kay gamuklat na, kita niya ko gapadiwal, it means gapangamuyo ko, gapadiwal tong isa, siya gamuklat man, kag nagalantaw sa nagapadiwal. Anay sang ulihi, sugiran niya ko, pastor, gapadiwal sa imo ang isa to, ho? Kaya hindi nila na ma-appreciate. Tama, no? Magsulod ako diri, daw halos tanan, nakapiyong ang mata. Pero, may ara, gid kong gisang madakpan ko nga, halin ko to sa balay, nag-pray mo na si... Gabugtaw. May Bible students ang unang classmate kami, nga ginsugid sa amon nga pastor nga. Tawab lang magpangamuyo ang klase mo. Kay may isa dira ka Bible student nga way gapiyong mata. Nga man, wala guro na kakasang iya nga pagka-Catholic. Kaya mga Catholic nga, gamurarat man lang ng mga mata nila. Gapiyong ni, kay kung hindi na magpiyong, ginasudlan ni sang yawa ang aton mata. Tama, no? Tama? Nan. Kaya tuluan tang mga kabataan ta mag-pray, gapiyong gid ang mata. Hari pagid. Last. Wow. Salamat, pastor. Last na ni. Ang unang opportunity about caring. Number 2, about comforting. And number 3, about contributing. Ano ma-contribute naton sa bulaton sang Dios? Romans 15. Romans chapter 15. 25. Romans 15:25. Telling ni Apostle Paul, "But now I go unto Jerusalem to minister unto the saints." In verse number 26, "For it hath pleased them of Macedonia
and Achaia to make a certain contribution for the poor saints which are at Jerusalem. Hello. Uso subong ang ang online selling. Tama, no? Kag ang tawag sina relief goods. Relief. Ang bot silingon sang relief, it means hatag tabang. No, ginahatag ng relief. Ang diri sa aton nga relief, gabot diri, ginabaligya. Pero halin na sagwa, tabang na diri sa aton, ipanghatag lang. Galing kinausuhan nga daw mayo ang bintahanay, baligya. Pero ang relief nga pulong, it means hatag tabang. Hatag na siya. Okay. Ining church ang ginatawag nga Macedonia, kag ang Achaia, sang nabatian nila nga makadto si Apostle Paul dito sa ginatawag nga Jerusalem, nga nagpigado ning taga Jerusalem haw, pamangkot. Nga nagpigado ang mga taga Jerusalem. Kaya ang tudlo ni Peter sang una, sa inya matingob lang tadi sa Jerusalem, kag one thing in common kita, tanan-tanan nyo nga ari-arian, dalon nyo di sa Jerusalem, kay dili lang kita matingob kag makaon. Hello? Amo na sang una natabo. Ti sige-sige, kaon nila, naubos ang ilang budget. Ti nagpigado ang mga linuwas sa Jerusalem. Ang una-una ni Pablo, mabisit guro tato sa may Jerusalem. Pag-abot to sa Jerusalem, gaplano pa lang siya, may mga Macedonian believers, kag Achaean believers, nga kabati sila makadto si Pablo sa Jerusalem. Abi nyo kung anong ginhimo ni sining duwa ka church, sa inya, Pablo, may tinipon kami diri nga, nga mga relief. Ihatag ini namon sa imo, kag ini mga taga-Achaia, para ibulig dito sa mga pigado nga mga balaan dito sa Jerusalem, kay ginagutman na sila. Kag sang naglakat si Pablo, ginpadalaan ginila. That's why nga nauso ng relief, nga may relief goods, kay bangod sining natabo sa mga taga-Jerusalem nga nagpigado sila. Oo. Daway ka mo nalipay. Okay. Pero kung ara gani sa online mind, nalipay, ako una. May kadua lang siya. Sige. Acts 11:29. Acts 11:29. Then the disciples, every man according to his ability, determined to send relief unto the brethren which dwelt in Judea. Din ang Judea, kay dito man sa Jerusalem. Ang mga taga-Jerusalem, taga-Judea, nagpirigado sila. Nga man, kaya mo na ganing doktrina nila, nagtingob lang sila, kag nagkaon nga kaon, lumason, wala na sila nga budlay, kay abi nila, makarinak ang Ginoo, kay ginpromisahan ba sila nga, makari ako liwat. Dito na lang, nagbuyong-buyong sila, kaon, asa naubos ang ilang ari-arian. Kaya kung digin padalaan sila sang relief, kag ining duwa ka church, may response gid sa nakita nila nga kinanglano ni, na nagbulig sila. Ambot silingon mga kauturan, amo niyay, kung may opportunity man lang kita nga magbulig, bulig na nga daan kita. Amen? Amen? Do you understand? Pero hindi na magumpisa ang bulig sa aton nga church kung hindi naton umpisahan right now. Sa gamay pa lang, bulig ka na. Kay basi magdako, kag hindi ka na nahanas, hindi ka magyapon ka bulig. Hello? Gamay pa lang, umpisa ka na. Sa gamay lang, matamat, bulig. Ini ba lang inyong offering? Bulig bala na sa mga buluhaton diri. Why? Nga aman, Pastor. Ti dragakwa si Pastor Ed. No? Gabaton ka mangyapon, Pastor. Ara dra ginakuha na sa ni. Gamay-gamay malang na. Kung gisa dra man ko gakuha sa aton nga panggasolina, pambakal sa mga pisa. No?
dumason ginakuhaan man na da sa mga program, sa mga sa mga kontador naton, dira na ginakuha. Dira kita makabulig sa aton Ginoo. That's why may mga Kristohanon gidya nga, pastor, ihatag ko ni sa imo 100,000. Kagi ko diri hatag baton 100,000. Twice gina. Diri nagkadto na sa building naton. Nabulig na siya. Singko padin ni. May ara pagid ko nga nabaton mga 70 plus. Ang iba nagkatutong, iban ari diri preparation gyapon. Amo na ga-contribute ba? Ano ma-contribute naton sa aton nga church? Hello. Kung nabi halimbawa may mga program diri, mga utod bala may mga program diri sa aton nga church. Ari ay ang matabo, may program ang young people, no? Ang mga young people wala kanon. Pero kung may nanay, tatay, utod nga makasarang o pastor ipakaon ni sa mga kabataan. Kundi contribution man nina. Amen? Ati mabuhi lang ta kay daw medyo kapoy na gid kamo. Pero ari lang bilin ko sa inyo. Ang opportunity sa pag-care ara pa na samtang buhi kita. Amen. Amen, Brad Patrick, no? Ari pagid. Ang opportunity sa pag-comfort. Samtang buhi ka, may tsansa gid nga maka-comfort ka sa iban. Kag dumason, ang katapusan, contribution. Balik kita sa may Galatians, chapter number 6, in verse number 10. Chapter 6, in verse number 10. The Bible says, as we have therefore opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith. Pero hindi ini matabo kung hindi nagsugod ini sa aton nga tagipusoon. Last verse. Last 3 verses. 2 Corinthians 8:1. 2 Corinthians chapter 8 in verse number 1. Siling sang Bible. 2 Corinthians chapter 8 in verse number 1. Moreover, brethren, we do you to wit of the grace of God bestowed on the churches of Macedonia. Dugang pa mga kauturan na hibaluan naton kag nahimo naton sa inyo nga nakahibalo kita nga ang bugay sang Dios ginhatag sa mga churches ang Macedonia. Utod na ako na muniyay. Kung sino gali itong mahinatagon nga church, ang bugay sang Dios ginhatag man dito. Amen. Ari ay, liwaton nakon. Ang buot silingon, kung sino ang believer, ang Christian, nga mahinatagon sa bulaton sang Dios, ang bugay sang Dios, ara man ginahatag sina nga tao. Ano siling ni Apostle Paul? Ano hambal ni Kristo Jesus? It is more blessed to give than to receive. Ti una gid, ti may opportunity kita mag-care, mag-comfort, pero may opportunity kita nga mag-contribute man. Kabalo ka, ining church naton, kung ang tanan bi nga Kristohanon, kadumdum lang sini, makayo ginayang aton yung church. I do believe, makayo ini siya. Kay kabalo ka, damo man kita abroad. Damo man kita diri, no, may mga ara na nga pangita. Pero kung mag-ambag-ambag na, mag-contribute kita, matindog gining aton yung church. Amen? Amen. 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 Amen, Pastor. Tama? Sacrifice lang. Gusto hindi. Teka, paligaron nyo lang ni nga mensahe, wala eh. Wala ni matabo sa aton nga church. Contribution. Galing kay subong pandemic mo budlay gid man. Tama no? Akon I understand budlay gid man subong. Budlay mag-survive. Pero basi may opportunity man ta nga may ara man ikasarang, di bulig kita eh. Ara man na ang aton nga
ano na, ang nagatipon sa aton kwarta. Atag mo dira, para na sa bulaton sa Ginoo. Pero ari siling ni Apostle Paul, how that in a great trial of affliction, the abundance of their joy, sa piyak sang ilang nga kasakit pagtilaw, ang kabuganaan sang ilang nga kalipay, and their deep poverty abounded unto the riches of their liberality. Ari bisan ano gali, kapigado sang Kristohanon, kung maalwan siya, kag may kalipay siya nga maghatag, mahimo niya gid gali. Kay nahimo ini sa mga taga Macedonia, nga bisan pigado sila, nakasarang sila sa paghatag sa idalong gid sang ilang nga kapigaduhon. Hindi gali, hadlang gali ang kapigaduhon kung ikaw naga malipayon sa paghatag sa Ginoo. Pero ito na kung hindi gini siya matabo, kung wala ining verse number 5. Let us read all together. Verse number 5. Ready? Begin. And this they did, not as we hope, but first gave their own selves to the Lord, and unto us by the will of God. Kag amo ini ang ilang nga ginhimo nga wala gid naton nalauman. Kabalo ka, ining mga taga Corinto, mga utod, hello, are you awake? Ariyay. Wala gid ni sila, si Pablo wala giniga gahuna-huna, nga ining mga taga Corinto kag ining mga taga Macedonia, mag-ayo ang ilang tagipusoon sa paghatag sa Ginoo. Kung may pinapakareklamador nga mga Kristohanon diri sa Bible, amo ni ang church sa Corinth, puro gini sila reklamador. Pero siling sa Bible, sang nagamat-amat na sila grow, nagtubo sa gugma sa Dios. Anong natabo? Siling sa pulong sa Ginoo, bisan ara sila sa kapigadon, gintudloan sila sang taga Macedonia, nga ining mga taga Corinto, magtubo man sila, maghatag sila. Pero hambal ni Pablo, kamo man nga mga taga Corinth, hindi kamo maghatag kung hindi nyo ihatag una inyo tagipusoon sa Ginoo. Hello. Anong una ihatag ta? Material? No? Anong ihatag ta? Ang aton nga tagipusoon sa Ginoo. Sinong ga-agree sina? Sinong ga-agree? Sinong ga-agree? Sinong ga-agree? Sige, be. Dugay-dugay yun, taman. No? Hindi kagid kahatag kung wala ka heart sa bulaton sa Ginoo. Tama, Pastor? Tama, Brad Batoy? Tama, Pastor? Tama, Pastor? No? Tama, no? Hello. Hindi ka kahatag sa Ginoo. Hindi ka ka-contribute sa Ginoo, sa mga buluhaton, sa Ginoo. Hindi lang iniya naghambal iya sang sang financial, kundi naghambal ini sang aton gid mismo kaugalingon. That's why, kung ako nakabati sa imo, karon sa hapon, balik ka gid, kay may opportunity kita nga mag-care sa iban, mag-comfort sa iban, kag basi may i-contribute man ta sa ila. Tama, no? Hello. Magkutan nyo ba lang inyo nga ginavisitahan? Musta nang pagkabuhi mo din nang? Maghahambal siya. Wow, Brad. Brad pa na tawag nila, bisan pastor. Wow, Brad. No. Way pagani, kami ka pamahaw. Oo. Karon, kung batian mo na, bingaway siya ka pamahaw. Kag ikaw may ara ka pa nga inog, Anong imo nga response? No? Siguro, nami man siguro. No, bisan isa lang ka gantang, no? Nang, ikaw na nanda kabalo, No, parisan, mula na uga ka ron. No? Nga man, may opportunity ka makahatag pa sa iya. Anak, kung may kwarta ka man, kung way ka kwarta, parehas ka mo, way opportunity. Amen? Hello. Tama? Lipay-lipay ang bata. Dumduman ko sa San Isidro, pag-visit namon, saramiha yung bata, dumalipong na. Nak, sinupod mo ni sa inyo balay? Wala. Din si mama mo. Lakat. Teka, mahaw na ka mo. Di alas 10 na. Pasado alas 10. Manog alas 11 na. Waay? Nga way bilin si mama.
mato-mato man ti, bakal tinapay. No? Siyempre, namiguro, baklat na di tinapay. Kag, ari, tinapa, kana. Nami man kaon sang bata. Lipay man ang bata. Now, utod na kung may opportunity kita, ihatag na naton ang aton nga pag-care, ang aton nga pag-comfort, kang aton nga pag-contribute. Kay sina, malipay man ang aton Ginoo. God bless you mga kauturan. I hope ngayon nga mensahe, nakabulig ini sa aton nga spiritual. Amen? Ma-pray kita, Ginoo, salamat gid sa imong pulong, nga amon natun-an sili nga udto, kabay o Ginoo nga sa mga pulong nga amon na batian. May tagipusoon kami nga magbaton sini nga mga kamaturan nga hindi namon pag ipalipason ang mga opportunity nga ginahatag mo sa amon. Kagabay o Ginoo nga kung may ari pa nga wala pa ka sigurado sa iyang kaluwasan, nga may ara man siya opportunity nga magtuo sa imo sining aga, nga maghambal siya sa imo Ginoong Hesus. Ginoo, makasala ako, kagusto ko man nga makabaton sining kaluwasan ang akon kalag, nga hindi ako magkadto sa impyerno, kundi tuuhan ko ang imo kamatayon, pagkalubong kag pagkabanhaw, kay amo ugali ning hugas sang akon nga mga kasalanan, ang imo hamiling adugo, kag ang imo kamatayon. May ari bala gusto nga magtuo sini kaluwasan nga wala sing bayad. This is your opportunity nga ikaw makaangkon kaluwasan kung magtuo ka kay Kristo Jesus sining aga. Pwede mo maalsa imo to nga kamot nga nagahambal, Pastor, gusto ko gid batunon ang Ginoo sa akon nga tagipusoon, nga siya ang napatay ginlubong na banhaw para ang akon nga mga kasalanan, makaangkon ako sa kapatawaran sining akon nga mga sala. Mayari bala gusto nga magtuo kay Kristo Jesus, pagi sa iya hamiling adugo, hugasan ang imong mga kasalanan. Mayari? Pwede mo maalsa imo to nga kamot, Pastor, gusto ko gid batunon ining kaluwasan nga ginahatag ni Kristo Jesus. Salamat sining isa kamot, no? Mayara pa. Sa aton nga mga Kristohanon, ini nga mensahe, naghatag bala ini sa imo sang eye-opening, nga makita mo nga may opportunity gali every day nga ginhatag ang Dios. Mayara bala nga hambal nga Kristohanon, Ginoo, tudloi ang akong tagipusoon nga may kabalaka man ako sa iban. Mayari nga mga Kristohanon, salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo. Mayari bala nga mga Kristohanon magasiling, Ginoo, lipaya man ang akon nga tagipusoon nga suban, agud nga ako magamit mo man para sa kalipay man sang iban. Mayari? Nga mga Kristohanon, salamat sa Ginoo. God bless you mga kauturan. Mayari bala Kristohanon, sining udto nga magasiling, Ginoo, may ara ako opportunity nga makakontribute. Gani ari ang akon kabuhi, gamita ako nga maka-help sa mga bulaton nimo. Mayari nga mga Kristohanon, salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo. God bless you mga kauturan. Ginoo, salamat gid sa imong mga pulong nga naghatag sa amon sang reminders nga ang opportunity ginhatag mo ini sa amon. Kabay Ginoo nga ini mga opportunity hindi namon pagpalampason, kundi amon ini huptan sa amon hunahuna at ipusoon. I-bless man ang mga kauturan nga ari subong, kabay Ginoo nga ining mga pulong nga amon natun-an ma-apply namon sa amon nga kabuhi. Sa matamis ngalan na Ginoong Hesus, amon Dios kag manluwas. Amen. Okay, kuha ta sa atong sacrificial offering. Mga bayon to si Nung Dudoy sa pagpangamuyo.
Okay, sa atong closing song, pangabayan ko mas pagbukas sa inyong hymnal sa page number 66. Magkanta kita when we all get to heaven. Kantaan natin sa maturong. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the conscious bright and blessed, we'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Onward to the prize before us, soon His beauty will behold. Soon the pearly gates will open, we shall tread the streets of gold. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory dance. Lead us then be true and faithful, trusting, serving every day. Just one glimpse of Him in glory, will the goods of life repay. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Pangabayan natin si Brother Nyok sa pagtakop sa pangmayo. Okay, salamat kay may utos sa tanan. To God be the glory.